pagpatay sa isa ka lalaki, ang bangkay na sa puwan sa Surad Santa Lisay, amo ning pinaka pinasahi nga pagpatay ni. Hindi iya kinaandan. Hindi pareho sa perminato na batian nga gintiro patay, nasa puwan patay, bangod ginbuno. Pero ang sa Talisay nasa puwan patay, ang lawas why naya ulo. Action firing line. Kay nga ginutod ang liog, no? Ako yung mambal ko ya ginutod liog, hindi kay ulo. Kay kung ulong utdon mo, ang skalya karon na pihak na. Action firing line. Dibla? Then daw ginutod daw, radio, ano ni diyaw, liog. O galing kay sige na lang. Sundon ta na lang kay naandan ta na. Dari sa Pilipinas, nga basta gani, why na ulong tao, ang balita, pinugutan ng ulo. Ginutdan sang ulo. No? Dara na lang ta, kaya na muna naandan ta. Action firing line. Pero kung tuturon tagid, ginutod yang liog. Action firing line. Why gadya mo, separate gadyang ulo yan Saya sering nga lawas, mga kakson. Tiya mo nang pinaka-pinasahi nga krimen nga nagluntad dari sa Negros Occidental sa Bacolod nagligad to, dumduman ko, di ba? Ginutdan man to liog, ulo ya ginkuha man gani to. Why man to ulo ang bangkay dara sa medalan sa Rosario ho? Action firing line. Amo ni ang pinaka nagkakuha atensyon gid sang publiko sering krimen. Ang ulo ya lang sa unan sa lawas ya, nasapuan ang patay nagligad nga Sabado sang gabi. Una eksklusibo gito, una nga nabatian sa Aksyon Radyo Bacolod kay gabi na to mga hingampot na alas 11 ang takda mga kaksyon sang gabi. Subong way pabalaan sa ato sa kapulisan sa Talisay kon bala dara mismo sa lugar nga nasapuan ang yas nga lawas, ginpatay kagin pugutan ulo ang biktima. O kon sa iban nga lugar, Action firing line. anway man niya sang tinulo sang dugo mo. Way sang tinulo dugo nga nakitaan sa area nga sa dindra ang lawas sa ding biktima. Kamanti kung dira sa begin patay or pwede man kagin patay sa iban, dira sa gin pugutan sang ulo. Galing kag pugutan mo ulo, may dugo gini makita kada. Action firing line. Way panay kay ginapadalban pa sa atos sa nga mga kapulisan. Ari ang isa katuman ka talalupang doon sa sining hitabo ni. Kay ining bangkay ni, amo ni sa sadto ang ginapangita nga bugaw. May siling kita bugaw, tagpatigayon, no? Pangita customer sa isa ka commercial sex worker. May isa ka commercial sex worker nga sa nagligad nga September 7 or 8, no? September 7 or September 8, no? I-check ko lang ang patod nga petsa. Nasapuan patay sa kilid sandalan sa Barangay Elihis, dere sa Bacolod. Dumduman yung maning krimen guro niya. Action firing line. May pilasto siya, tugas ang paglampo sa ulo, kag may agi di sang anuman kuga or lagob sa yasa nga liog nga botong ginapatihan. Resulta sa isa ng kamatayon. Amo na nagpalibog pensar sa publiko, subong labi na sa ato sa kapulisan nga nag-ausisa sa ng kaso. Di ko na si Ponta, ang mga inadlaw mo ni, nag-agi. September 7, nasapuan patay ang commercial sex worker sa Barangay Alihis. September 17, nasapuan patay ang bugaw. So mga siyam, no? Mga siyam ka adlaw ang langat, mga kaaksyon. Action firing line. Ano gid ang matudtuod nga natabo? Duha ka pabangkot subong. Ang way pas ang patod nga sabat. Una, sino ang nagpatay sa commercial sex worker. Ikaduha, sino ang nagpatay sa bugaw. Action firing line. Ang balita subong adlaw, ukod ng dugang nga impormasyon angot sa ning krimen ni, angot sa ning mga krimen gani. Ang pamilya sang bugaw nga ginpugutan ulo nasugilanon sang Action Radio. Pagi kay Action Alvin Grava kay ina sang aga. Labi ng Iloy. Ang Iloy, ang pagpati sang pamilya, labi ng Iloy. No, ang pagduda nila
Nga ang live-in partner sa tong commercial sex worker nga sadto na interview man gani sa Action Radio Bacolod mo. Ang papati nila nga basi may labot sa natabo nga pagpatay sa bugaw nga ila sa dihimata. Action firing line. Aber nano ang palayag sa pamilya dugay-dugay. Kag matapos ni kadtuan taman ang side o kon palayag naman sang pamilya sang commercial sex worker. Unahon ta dugay-dugay karon, no? Ang balita mga ka-aksyon may kangtanan sini. Action firing line. Ano pagid? Ti amo ni ang Bacolod kag Negros Occidental hindi na gidyaman tindahan no kay sunod-sunod na mga nagaluluntad nga krimen. Dili nga pitsi-pitsi kag ginagmay nga krimen ako di pagpatay iyas biktima gid. Oh. Ang isa pagid dari ka nagaluntad na kaksyon nagligad dumdumanyo sa area sang Sagay City nagasawa. Oh. May magasawa to agin luthang man di bla. Ti initanan nga mga krimen ginagamitan sang pusil. Damo na gid pusil ang mga tao doon sa Negros Occidental. Action firing line. Nga mo na lang kahapos man, pagpatay sang tao di daw halos hindi maisipan ang mga insidente dahil sang panglutang. Ang isa pa kakrimen, nagatublag sa balatyagon sa publiko. Ang maning shooting incident, o kung natabo nga pagtiro patay sa mga sawa, nga sakay sa motorsiklo ang kaspa ang ila sa di 4 ka tuig nga bata. Action firing line. Sa sunod sang Sagay nagligad nga Biyernes, ang motibo ginapatihan, pagpangimon, jealousy. Kag ang nagtiro, amo ang ginasiling nga naga pangimon. Nga sa report mga ka-aksyon, amo ang nakarelasyon sa ning babaye sang banda. Oh. Ara nagaobra sa iban nga lugar ang banda. Kay natabuan mga ka-aksyon nga white to magkapuli-puli ang banda. Kaya bagod sa may mga lockdown bla to, di bla, may mga travel protocols, hugtaray travel protocols. Dala sang COVID-19, ti ang pamilya sang sading asawa o sading babaye mga ka-aksyon, sading ti daw maamo gimana ang motibo sang sading krimen. Action firing line. Initran nga balita iplastar sa ato sa Anok PPO Bet Reporter Action John Diaz. Dugay. Ari pagid krimen gihapon, abduction man gihapon, ginakilala bilang top 5 most wanted persons sang kapulisan sa sunod sang Kabankalan. Una, ginabdak. Pagsiling kita abdak maka-action porsa, nga porsa ginapilit nga dalon maka-action, no? Pagkatapos, nga hindi siya ang ginpilit, gintiro paspaa. Action firing line. Malinong ang kaagahon, kaya manti alas 3:30 sang kaagahon, natabo ang ining insidente ni. Tiya mo gining parok-urok, patiyom-tuyom tulog sang kalabanan mo, mahamuok din tulog sang biktimas balay. Sang iya sa nga abyan, ang balay ni ginsulod ni sang 4 ka mga tawo nga armado, ang report ginpulihan kastigo kag ginluthang sa paa. Action firing line. Nado nagpanginpadlos ni ti pilason, matapos nga mapilasan ginposasan, ginpasakay sa paribado nga salakyan. Kag ginbilin siya sa diversion road sa barangay Talaubangi, Cabancalan City. Action firing line. Sumong ginabulong sa ospital kag bantay sarado sang ato sa kapulisan. Porte man nga sa isang krimen ni, way man sa patay, pero ginpilasan lang saya, kag kun basihan ang senaryo. Ini mga naghimo sang krimen ni magusto ni nga ipabatag guros biktima ni. Pero ang question, ano ni nga grupo ang naghimo sang krimen nga may pusas? Kag kun magamos ni way man ginpatamaan ang biktima? Action firing line. Tapos lang ni Solbaron sang kapulisan kay ara buhi ang biktima mo. Pwede gini sa makasaysay kung sino yadto nagastigo, nagpusas, ka nagtiro sa isa nga paa. Action firing line. Base pa lang sa sadeng krimene, dari kita magkabati bala sa balita nga suspitsado na nakpan sang kapulisan. O galing, aring balita pagino, ining lalaki ni, samtang ara siya sa ospital, tiko mo wanted sa top 5 most wanted sang Kabankalan PNP, may mandamiento de aresto sa
So ang warrant of arrest ginserbe saya. Action firing line. May kaso sa ginatubang mo o samtang ginabulong sa ospital teritoryo, sir, warrant of arrest mo, arestado ka. Ang masibod-sibod dire kung anong manera sa pagdakop sa ng suspisado man, kung may warrant of arrest, pwede lang nadakpon sa matawhay o galing kung kaisa ang dalakpon bla, nagabato kag nagapanginpadlos, ti ikaw, kung nagaserve ka, ti siyempre kung mag-serve ka sa warrant of arrest, otoridad kay. Action firing line. Di, kung ang giniserbihan mo na warrant of arrest magka-aksyon, kapag inpadlos na babato pa, kabalo ka na kung anong imuon mo. Action firing line. 727 Action Radio Philippine Standard Time. Ano pa ba sa nga balita mga ka-aksyon sa Luwanta naman ang iban nga balita ang way naman angos krimen kay daw kalain sa Balatiago no nga patay diri patay didto ang ato sa nga mabatian perme nga balita ti aber hindi naman krimen be. Action firing line. Diri kita huwa Department of Health akon DOH sa Western Visayas nagpatigayon sang environmental surveillance sa mga lugar nga may mga kaso sang acute gastroenteritis. Hindi di basta-basta nga sahi sang baratian ni acute gastroenteritis. Inigo gini no ang syudad sa Iloilo. Action firing line. Sa Western Visayas ini nga mga lugar. Ang inisal nga pag-usisa kalabanan sa nga mga kaso ni tugay ni sang pag-inom sang tubig nga kontaminado halin sa ginatuwag shallow wells o kon deep wells. Kung sa aton di simple tawag sa aton bubon. Action firing line. Mandamo ta mga lugar diri sa Pilipinas, partikular diri sa Negros Occidental, nga waay paya kaugalingon nga bomba, waay kaugalingon supply sa tubig bla, nga matulutinlo, way tagasiling nga tanan nga bubon higko May mga bubon iyang makaksyon nga kampiyon iyang tubig, halis tuburan, tinlo, pero kalabanan higko gidaw. Action firing line. Ay nagid kung dugay, nagid ang bubon, ti kung ikaw ay kakwaan tubig, dira ka na lang salig sa silang bubon na makaksyon. May public advisory subong ang DOH ang ginpagwas publiko. May kantanan sa ang tawag sang acute gastroenteritis sa lipot nga tuwag AIDS. Acute gastroenteritis, may AIDS precautionary measures ginpagwa ang DOH. Action firing line. Ano ba lang panugan sa nga DOH sa publiko, isa dali amo ang pagpabukal sa tubig. Kung pati ko niya. No? Nga once ang tubig pabukalan mo, medyo safe ka na nagawa. Antes mo sa ron sa pagluto, o kung bisan pas pag-inom. Ano pagid ang panugyan sa DOH? Disinfection sang household containers. Mga containers na. Plus, atensyon sa mga nagapanagiya sang water refilling stations. Ginapangabay ka mo sa nga DOH nga magpakita ka mo sang o kung mag-post ka mo sa inyo pwesto da sa water refilling station, i-post nyo gida ang water bacteriogical test. No? Bacteriogical test result. Ulihin nga resulta, kay amo ina ang nasaad sa Philippine Standard for Drinking Water. Action firing line. Pati ng business permit niyo ti kung wala ka mo na sang ipagkit na nga business permit, mo sulingon, hindi lisensyado negosyo nyo. Action firing line. Sa iban para sa nga mga lisensya, kung may ara, dapat i-post yun ang mga aksyon. Ang panawagan sang DOH sa publiko, ini nga mga papeles, di dapat lang tawon gid naton nga makita na, no? Para piho nga ina nga water provider. May pagsunod sa gina-prescribe nga rules kag regulation. Ang acute gastroenteritis, pwede gid ni malikawan nga masakit nga aman. Ti simple lang. Kung kita nagapaniguro nga ang tubig ginakonsumo ta, matinlo. Kag ginatuman ta ang good sanitation kag hygiene sa ato sa komunidad. Action firing line. Firing line. Dugangan tabing istorya may kantanan sini paagi sa ato sa mga health experts ano ba na ang ginahimo subong sang ato sa gobyerno. Tidres Bacolod dagligad nga Biyernes, may isa ka kaso nga cholera. Ti cholera halin man sa waterborne diseases. Kadelikado ni sang mga waterborne diseases ne.
from time to time nagatupa na ng ulan sa aton di dala sang mga bagyo-bagyo di kadelikado gid. Action! Firing line! Kundi kita maghalong. Ano pa gid ba sa nga balita? Ho, istoryantas gerilyo. Sino nga pa ni gerilyo sinyo dabi ta alsa tiil. Alsa tiil alsang kabot. Action! Firing line! Baw damo ba? Mayara gid ka pa ni gerilyo ko si Tiyo yo. Tiyoy. Mayroon na kapag sigarilyo Action! Firing line! Diya, atensyon sa mga mahilig magpahubot sang sigarilyo. Ang syudad makaaksyon sa Bacolod, liwat nga maga-istrikto sang ordinansa nga nagadumili sang pagpanigarilyos mga lugar nga ginadumilian deres Bacolod. Hiyo diya. Action! Firing line! Ano ginman diya? Nasiplatan ginman ba? Oh, sa simple nga sugilanon. Ang ordinansa nga sang ginpatuman nagamat-amat tulog kag nadugayan ang katulugon. Amo ni mga ordinansa nga perme ko gigyan mo nobla nga implementasyon agi lang, hapaw lang, nipis kon sa mga tubo pa bukagon. Action! Firing line! Ang implementasyon maka-action pasensa sa mga author sa ordinansa deres Bacolod nga maigo sini. Kabalo na ka muna. Sipa nyo ba na mga ordinances Bacolod nga subong way na ang implementation, way na gidya, lipatan na gidya. No? Hasta lang tos papel ang pagpasar nila sa ordinansa para kunong opisyal sang syudad, maigin pasar lang nga local ordinance. Action! Firing line! Ang balita subong nga may kaangtanan sa liwat nga pagbuhi ni sa nga Bacolod Anti-Smoking Task Force. Otro man yung mga task forces nato ni, no? Ang pagtukod sa task force bla, agi man lang. Action! Firing line! May executive order ang bag-ong alkalde nga ginpagwa nagamando ini sa siring task force ni. Siyempre, ang pamuno diri automatic ang alkalde, no? Ang EO nagasiling nga dapat ma-convene, matipon masugilanon ng istoryahan ay masapol para hambalan ang liwat nga pag-istrikto implementar sa mga pagsulundan angot sa pagpanigarilyo. Ang ordinansa ara na, no? Ang nag-author sa dumduman tamanigani anay konsihal Cesar Distrito. Subong buhi o naman ining ordinansa nga natulugan gani. Action! Firing line! Ano ang managatan siniman? Kasi kung amo man sigyapon nga agi lang bla kag pakiktang tao lang nga aman. Munohon ko pa ang iban nga mga ordinansa diri sa Bacolod haw. Subong way lang yan nalipatan kundi daw nalubong na gid sa limot. Action! Firing line! Te kung nalubong na kinalam mo na kot-koton. Te isipan nyo na kung pilang kulot-kuton nga mga ordinansa nga way nasa pakan. Action! Firing line! Ang isa diri anti-jaywalking ordinance. Correct hindi? Baho. Action! Firing line! Anti-jaywalking ordinance. Kantok mo sa downtown area para mapalaan nyo kag mapamatud-an nyo nga saktong ginasugid ko. Action! Firing line! Kita nyo ginapatuman waay. Simple lang ang sabat sina Ara nagkikita nyo sa mata nyo. Action! Firing line! Sandiin lang gatabox dala ng mga tao na ho. Sang una may ara. Pero agi lang gani sa lagbulan. Action! Firing line! May anti-jaywalking ordinance? Wala. Ano pagid? Ordinansa angot sa trapiko. Ara subong, ginamat-amat gidman. Pero damo pa sang kinahanglan sa Honda. Ini nga anti-smoking ordinance ang pamangkot diri. Kon liwat ini nga istriktohon tub-tub san-o ang kalawigon siri. Una sa balita! Una sa aksyon! Sige lang, daralang tanay, las 7.36 Action Radio Philippine Standard Time. Matipon tanay po sabla sa ato sa nga pagpangalagad sa ato sa nga pagpanubalik standby ka mo. Isa-isahon ko plastar ang development. Sining daw hindi maintindihan nga mga krimen na gini. Dalagko nga mga krimen nga nagluntad diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag sentruhan ta ang krimen nga pagpugot, pag-utod liog, pagpugot ulo
sa isa ka lalaki sa Talisay City nga ginaangot sa pagpatay sa commercial sex worker diri sa Bacolod. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang This is my life. This is my life. Nalista na yung monitor sa ato sa ring live stream. Sa rigid nga matanion sa ato sa ring Facebook Live. Si Ma'am Vilma de la Vega, hello, monitor. Integray, Sierra Amante Mosquera, sa ato sa ring Facebook Live. No? Si Joshua Bia, si Nonoy Balabaraman, monitor. Okay, nung Jimmy Tuga. O sige, wala si Totope. Classmate Jobert Canoy, Bert. Happy belated birthday. Okay, Jobert Canoy, birthday yan ng ligad eh. Toto Randy. Ara si Toto Randy, kamanitora. Ray, Attorney Ray, Gorgonio. Long time no see. Saan naman tama atubang sa nagahulas man. Amigo Binchi Mantong, thank you, kamanitor. Musta ka na, amigo? Yvonne Boyser, hello ma'am. Thank you, kamanitora. Ato sa ring live stream sa ato sa ring left side, okay. Salvador Cayo Dethan Española Senior mayong gabi, salamat gid. Rhea May Ladio, araman si Leah Younger Esquivel, okay. Jinky Dialagdon mayong gabi, dara Action Marlon kag kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, Dokmat Mayo, Nawala Mar Almo Oligon, Mama Lulit Dialagdon, Papa Jew, and all my family sa Barangay Pandanon, TSB, salamat from Arizona, USA. John Claire Dilieba, good eve. Okay. Jocelyn Raman, Diding Aluhamiento, mayang gabi. Ana Senoro Raman, Baby Jean Benedicto, good eve. Action Marlon, watching live dari sa Seaside, sa Barangay Tangob. Oh, hello sa Barangay Tangob. Okay, sa Seaside, si Baby Jean Benedicto. Sige, regards ko na sa taga Proxy side. Salamat Warren Ortiz, Ana Senoro, Amagid Action Marlon, Pango kabay mga wala trahedya matabo. Okay, John Claire, dali ba? Lagaw man gyapon tawag sila. Ago sar sang kwarta ka pungsod. Pabor si John Claire sa ginambal ko kinawa. Paglagaw-lagaw ni Marcos sa US. Galing kay bisan di Presidentes Marcos, kung gusto niya maglagaw, malagaw na sa, no? Di na maubos siya nga, manggad. Homa Lumina, hello. Elvira Gilogo. Paul Spot III. Elizabeth Gambala, God bless everyone, more power. Araman si Joval Trinidad. Okay. Mayong gabi ko no kay Sara Reyes, Maris Bonda, Flor Senoro, Diday Senoro, kag Villa Claridad sa Division na Carlota City. Melvin Peñafiel, Joval Trinidad Hablas. Okay, salamat gid. Felizi Benzuala. Liog Gidman Tuod do kadongol ay. Bale John Claire Diliba. Okay, tikon ulo, otdon mong ulo, kung napihak tong magulya, liog ang idutod eh. Cathy Ver, okay. Ana Sinoro mayong gabi, from Amber sa Talisay Concepcion. Inte Blasa mayong gabi. Rochelle Fulgencio Susana, Salvador Cayodita de Española Senior, okay. Louis Alda Senior, Action na Marlon, good evening, monitor lang ko di, Manila, okay. Richard Artisola Alpierre, good evening. Nina Lito, good evening, God bless, watching from Alhis, okay. Ashley Elizalde, Tamiao Dexter, Ryan, Tintin, Ashley, Aika, Papa, Tuto, halin kay Mama Tarsing sa Mao. Araman si Ashley Lesalde, okay. Good evening, Tamiao Boss, Bito, Tarsing, okay. Ana Seroro sa third kay sa lawayon mga apo, okay. Ven Paz Pads, greet ko lang, Bobby Lamila, celebrating 51st year birthday today. Importante, mamam na, okay. Joseph Pacifico, Marlon watching live, Sitio Abacan, San Enrique, greet lang Villalba Lopez, Flores family, Rodi, Roland, Jason Familia, Micah, kag John Paul, Septimo, thanks, God bless. Sige, standby ka mo, balik tayo dugaya.
Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodo sa mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa PM na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Pasalamat din yung patigayan ng aming activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag maibasihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong.
Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa yung mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor na karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa diwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa babae! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin, Mr. Gusto ko ila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Wa gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid.
Yung pangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila, sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero, pagkatabo, na-rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, idala namon sa police station. Pagkurog-kurog, tapos yung giwang inatsura, ang ilang ang mga bayo, do tarapo, gidya. Kaya ang amon nga magulang, pwede ka isog, hindi mo matudloan. Tapos, ay kami kabalo, nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo. Kaya mga inosente, gidya ya, sir, kaayo ya. Pamangkuton mo, ano natabo, nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naguti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko katuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lian kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Tungod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Friend sa Langgas alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayo sang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Nakasilid ni nga krimen nga naggalunta dere sa Negros Occidental. Amo tong pagpugot sa ulo o kon pagutod sa liog sa isa ka lalaki. Nga ang lawas kag ulo na sapuan sa may sunod Santa Lisay. No, nagligad nga sa badaw sang kabini. No? Sige-sige na lang krimen niya nga luntad sa Bacolod no. Kag Negros Occidental no. Ang pabangkot diri nga agin pugutan gid sang ulo. Nga kinahalang gid nga isiperar ang ulo sa lawas, ano gid kadako ang sala nga nakomiter sa kumera gid man. Action firing line. Aring isa ka tuman ka talalupang doon diri magkakson bangod sa investigasyon sang kapulisan. Ini nga biktima ni amo ning ginatawag nga bugaw o kon nagpatigayon. Pangita balang customer sa isa ka commercial sex worker. Dumduman nyo, 26 anyos nga commercial sex worker. Nasapuan man to patay sa Purok Progreso, Barangay Alihis, Bacolod, nagligad nga Setyembre 7. May agi lampos ulo, may agi sang lagob sa liog. Di magsiling kita commercial sex worker. May ara ginya sang manog patigayon, kaya tawag sila bugaw. Action firing line. Sang matabo ang pagpatay sa commercial sex worker, di nga bugaw ni. Amo ng sentro sa investigasyon sang kapulisan. Pinangita na ikagin panawagan pagani mo. Akon pwede magkantos police station para makuhaan sang panisayon. Pero likom gali sa hibalo sang kapulisan, kag sang publiko ini nga bugaw ni.
may naga-ideya nagali sa iya, may nagapangita nagali sa iya. Kag sang nagligad nga Sabado sang gabi, no? Nasa pondalang bangkay sini didto sa area sang Talisay. Action firing line. Hindi lang simple ang pagpatay kay ginpugutan ulo, no? Ang ulo ara sa unhan lang sa residente na nakit-an sa access road Hacienda Sagrado 2 sa Barangay Zone 16 Talisay City. Grabe nga sahi sang kaso ni. Kung inyo ba duman, nagligad nga adlaw na interview sa Action Radio ang live-in partner sang ginpatay nga commercial sex worker. Iyamon to na manuhan ang bugaw. Now, ano ang iya reaksyon subong nga ang sadto ginapangita nga bugaw ang nakit-an na gid apang way na ulo. Action firing line. Ang anong pagpati niya sa krimen o galing kay ang live-in partner ni. Gin pamisyon naton sa ato sa nga patrol why makita, no? Kag sa baylo na istorya ang iloy sang commercial sex worker. Action firing line. Pero dili kita una maghibalota anay sa pamilya sining ginpugutan ulo. Taga Barangay Singkay Airport mo diri sa Bacolod City. May mga pagpati sila, may mga pagduda sila sa senaryo. Kaina na istorya one-on-one ni Action Alvin Guava ang family, partikular ang iloy sang sining lalaki nga si Mario, no? Mario gid man unang nagtuwag nga ngalan mo alias Mario, no? Una ginapangita nga bugaw, ti ang ngalan sang nasa puan ginpugutan ulo Mario Demetrio. Kaya mo gid, no? Ginkumpirmar sang pulis, kumpirmado man sang pamilya. Action firing line. Nanong ila sa nga reaksyon, nanong ila sa nga pagduda, pagpati, ibalonta sa report ni Action Alvin Guava. Action Alvin, yung gabi, please come in. Action Marlon, hustisya, dala pangabay sa mga kapulisan sa Talisay City Police Station nga badak pa na ining suspect nga responsable ginalauman sang pamilya Demetrio nga responsable sa pagpatay sa ila sining himata nga si Mario Demetrio 48 anyos residente sa nga Purok Sigay Barangay Singkang Airport diri sa siyudad sa Bacolod matapos nga nasapuan patay sa tung tinalikdan nga Sabado sang gabi September 17 dira sa Access Road sang Hacienda Sagrado 2 Barangay Zone 16 sa siyudad sa Talisay. Ginutot ang liog kag ginbilin sa dalan. Ginabulubanta mga 5 metro ang kalayuon. Gikan sa iya sining patay nga lawas aksyon na Marlon dira sa Zone 16. Okay na istoryahan ta si Anita Demetrio. Amo ni ang iloy sang biktima kag ginpahayag diri ni Anita subong man sang iya sining bata. Actually may manghud ning biktima mo si Mario, si Mark. Ulihi nga nakita ining si Mario mga alas 9 sang gabi isa sa dito sa isa ka computeran sa Purok Sigay apang naglakat ni siya aksyon na Marlon kay nangayo pa ni pisos mo o piso rather nangayon ni siya piso mapakal kuntani isang ice water rectal dito sa may computeran pero nadula ni siya kay may nagpangita sa iya isa ka lalaki kinatanyag ining guma balasang salakyan action Marlon plano kuntani nga baklon kag maginansyahan pa kuntani action Mar. Now, wala na ini nakapauli tinalikdan nga Sabado ang oras na tandaan sang iloy alas 9 sang gabi. Tinalikdan nga Sabado pero wala na ini nakapauli the following day base man sa report sa mga kapulisan sa Talisay City PNP alas 10:30 na sapuan ang bangkay sang sining biktima wala na separado na ang ulo sini o kunang liog action marga gin utod so kagina sa pagpakigistorya man naton sa pamilya sang biktima
ilabi na ni Anita Action Marlon amo ni ang Iloy nga suno siya magluwas sa pagbaligya sang second hand nga mga piyesa dira sa may area sang Luzuriaga kundi sa may Luzuriaga damo nagabaligya mga second hand nga mga piyesa mong kay na sang aga suno siya nga dira siya gabaligya sa mga piyesa kag ang iban pa sini nga nabakal dira man niya ginaduso and aside sini may sideline man siya ining si Mario bilang bugaw sa Golden Field Commercial Complex. And ginpahayag pa diri ni Anita nga antes ginpatay ang iya sini nga bata. Pila ka adlaw may mga persona o personalidad nga nagapangita sa iya sini nga bata after nga ginpatay ang isang wala makilala nga persona ang ginbugaw yang nga babae. Dudo mo tong si Robily Mahinay Action Mar nga taga Barangay 1 nga allegedly amo ni ang ginbugaw sa iya kag nasapuan na lamang the following day nga ginbilin sa may kilis ang dalan sa Puro Progreso Barangay Alihis diri sa syudad sa Bacolod wala na sang kabuhi pero sunod diri sa Iloy sa biktima actually term niya diri siguro basi balang sa pahayag sang biktima Agosto pa to natabo kay term nga gingamit sang Iloy Agosto pa ni natabo mong pero kung dito ya sa Alihis kunti natabo September 7 action na Mar pero nagapati ang pamilya Demetrio nga tuman balang nga kaakig ang ang suspect rason nga diriya nga natabo ang ining ginatawag balang nga makasilik ni nga pagpatay sa himatila sining sa iya sining bata makon mo na yang ginutod ang liog separar aksyon na Marlon kag sapuan na lamang dito sa syudad sang Talisay. Ari ang pahayag ni Anita Demetrio. Gisaga pamisas, gisaga pamugaw sa bahay sa Golden Field. Mugaw lang. Dugay na ginahimo niya ni. Dugay na. Natabo na mong, may natabo na. Sang nagagsang ugos, kuha na sa sang babae, ginpatay ang babae, sang customer. Di siyang nagbugaw, siyang ginkunan sang sang bana ginapangita sa sigay. Ginapangita siya? Oo, sang kalibiin sang babae. So anong posibilidad siguro ng pagpatay? Uy, kung kabalo. Sa badugay na ni gabugaw bata mo? Ay, kung naman kapamisas, may timpo man nga gabugaw, may makapamisas siya, kapuyon siya, matulog siya. Na, amo na bala, hindi kisiling gabi-gabigid. Gabigid? Hindi man, okay gapisas siya kung nadlaw mo. Pero may asawa niya? Uy, may kabataan sa panagbulagay sila, dugay na. Madugay na. Dugay na. Nakashare man siya sa imo nga may pagpamahog sa bahay? Wala mabalaan. Paano may ibaluan nga niya balikan gid siya? Kaya ginapangitatos siya sa amon. Sibar ang bata ko. Dugay na may kapita sa iya. Oo. May pila ka adlaw na siya ginapangita. Ay, ginasundan din sa kadadlaw. May sa kagabi, may 2 katao, mangganing nagaano da. Anong tinaga sang tao nga ni? Pangita kay Mario. O din si Mario. Ano pagid wala man sa bigyan? Amo lang nang batian ko sa akong hinablos. Ano sa pagpati mo sa pagpatay diri sa bata? Ang pagpati ko, kay ang pilas ang liog sa bata ko daw kaakig gagid, siya gid nga ako na suspect. Kaakig gid kay isipa lang ang kandila, kuan pa diyo, patulo pa. Paglantaw mo gin abdak na yung bata mo, anti siya patay. Oo, ang mga gidagin pa mangkot siguro nila na inosisa nila kung ano ti ang bata ko siguro. Ang buto lang takabalo, kay sila man lang tuyaga inistorya. Kapot na lang kamoy ang dula na siya dayon. Wala na siya kapuli. Kay may tao nga nagkadto da, nga nagambal nga may baligya nga guma. Di nagupod man siya. Kay pa makalsa mo. Nagupod man siya Kabugawan mo to, nakabalik. Action Mar, ang kapahin gid labang sang pahayag diri ni Anita Demetrio. Ang natulo niya kag Action Mar nga ginpatuluan sang kandila diri ho. Busing ganon ginatulo niya ang duha sini ka palad. So baligin ginpatuluan sang kandila kay nakitaan man dito Action Marlon magluwas diri antes ginutod kag ginpatay. Ginpatay kag ginutod rather ang iya sini nga liog. Tama nang panasayon sang pamilya bangod nga nakita gid nilang lawas sang ni Mario ni, no? Action
Mark, kaya actually, personal sila nga nagpadulong. Kahapon nga daw, tinalikdan, Sabado, rather Domingo nga daw, dito mismo sa Funeraria del Lourdes, kag positibo, nga tudlo ni Mark, kaya itong kagidao naghambal sa aton sining interview. Amo to si Mark Utodya, ay kaduha ang nanay, kaya ito para ito silang duha sa pagpadulong naton dito. And dito action Marlon, nga nakita nila positibo nga sa tattoo sini, and at the same time magluwas sa tattoo, personal gid nila nga nakita action ang laragway isang sining biktima kag positibo nga ilagit pamilya. Umasiyang takso na Alvin ang statement sang Iloy nga ginpatuluan pa sang kandila dito sa palad. Ang duha kapalad. Duha palad ti ang gwa sinakson Alvin torture. Sir, sakto na aksyon na may pag-torture sa bahin sang pamilya antes niya ginpatay kag ginpugutan sang ulo o rather sang liyog. May statement ang Iloy sa interview nimo nga siling niya siya gid na ang ginasuspetsohan namon. Ining siya ginatumod niya sino ni? May ara kita idea action Marlon pero kung taon tang tinaga nga syagid ang gaginatudlo posible basi bada action Mar atong customer. Ato nang niya kaugalingon nga paghangop pero ang ginatudlo diri action Marlon kay ti ang papel sang iya sini nga bata bugaw mong ti siya ang mga naghatag sang customer rather sang babae o sang commercial sex worker dito sa iya sini nga customer. Ang mention niya action Alvin nga August basi kon way lang madumduman ni Manang Anita ang date o konpet sa adlaw nga nasa panto ang commercial sex worker bulan to sa September. Yes, action Marlon. If you may remember, September 7 to, kita pa po nag-flash report action mo. Natabo sa sinig pagkasapo sining bangkay, ni Mahinay o ni Jubilee Mahinay action Marlon, natabo dito mismo sa may progreso barangay Alisis action Mar. And ti basi ba lang may na-share man ang bata niya, just so happen nga basi wala niya na dumdumay kung na exactly nga daw o Agosto lang ang iya sining nahambal action Mar. Or basi action Alvin bila basi kon August pa lang daan may nakatransaksyon na ang bata nga si Mario kag inang sex worker basi kon may mga customer nga daan nga iban. Sir, posible na action Marlon pero naton gin-search man naton sa aton mga news bala sa bulan sa Agosto wala sa commercial sex worker nga na sa puan patay only September 7 kita mang action Mark. Sige. Action Alvin tinano ang panawagan di sang familia ti matagaan hustisya ang kamatayon sang ila sa himatay hindi basta-basta nga pagpatay mo. This correct action na Marlon siya pagbabay na madakpan ining suspect responsable sa pagpatay sa ila sining himata. Makabulig na aksyon Alvin siguro sa investigation sa ato sa Pulisan. By the way, sino nag-investigar sa lista sa PNP no bago dito na sapo ng bangkay? Sir, actually ang nagapanguna sa investigation action na Marlon si Police Lieutenant Dan Oliver Salazar. Siya mismo nag-lead sa sining investigation ng Deputy Chief of Police upod ang Chief Investigator itself. That is why kahapon nga daw action na Marlon nga kahapon first diri sa action radio nga na-identify ang ining biktima pagiman of course sa pagpakikangot man naton sa mga kapulisan dito sa syudad sang Talisay. Sige. Report sang patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Uno sa balita, uno sa action sa pagkolon. Aksyon Radio. Action Firing Line. Salamat Aksyon Alvin. Ina reaksyon ina sang pamilya. Sining ginpagutan nga si Mario Demetrio. So tingog ato sang Iloy nga si Anita Demetrio kag atong una na batian nyo utod nga si Mark Demetrio mga kaksyon. Mayara sila sa ginadudahan na. No? Kabay pa nga makabulig ni. Kabay pa nga maistorya ni sang Talisay PNP. Ang pamilya Demetrio parang at least maghahatag ba sila sang industry nga nahibaluan. Action Firing Line. Demetrio ina siya. Kadtuan ta sa pamilya naman sang commercial sex worker. Sa nasalintara
ginayo ta si Action Zel Menardo. Akon pwede balikan ang lugar nga sa diin didto niya na interview, nagligad nga mga inadlaw ang live-in partner sang commercial sex worker. Panamunog gid man to mo, no? Sa interview dumduman ko to, nakamunog gid man to siya sa sining bugaw nga sadto nakilala pa lamang sa hayo o sa ngalan nga Mario. Ugaling kay way matigayon ni Action Zel, siguro way matabuan nga sa area ang live-in partner sa baylo na istorya niya ang iloy sang commercial sex worker. Na ano naman ang ila sa nga pananawan ang konsuri? Action firing line. Action Cell, mayong gabi, please come in. Action firing line. 11 minutos na kaligad sa atak ng alas 8 Action Radio, Philippine Standard Time. Kay direta ni mga ka-action taon-taon mo, maangot-angot, tama na. Kay ang piyak nga bahin, may suspetso, may ginasuspetsohan. Ang piyak, may araman, ginasuspetsohan. Action firing line. Dingid baladi. No, kag ang statement sang Iloy sa ng commercial sex worker mga ka-action, manabensyon sa kina sa interview ni Action Zel nga may ara sang tatlo ka mga bukod nga tao, may tato pa ganito, may duwa ka mga salakyan nga motong ulihi man nga nakita nga nakaupod sang ila sa nga himata. Dugangan tabi ang information may angos sa report ni Action Zel Menardo. Action Zel, mayong gabi please kabin. Action na Marlon, napakikalitan nato na pagina ini ang Iloy isang biktima nga siya Rovely Mahinay, ang iya nga Iloy nga siya Goldie Mahinay. At ini Action Marlon, nagapanindugan gid nga ang isa sa mga nagapatay diri sa iya nga bata. Amo ini ang nasapuan manapatay dito sa may Sagrado 2 Barangay Tanis o kana sa syudad sang Tanisay nga si Mario Demetrio Action Marlon. No, kung sa diin ini ang aligasyon sa isa ka Iloy, may nagkadto dito kuno kahapon nga isa ka babaye nga naga-istorya Action Marlon nga mayara tawo nagakuha diri sa iyang bata, which is ang gin-describe niya ini Action Marlon ang isa ka tawo ni wangon kuno nga taas apang ang isa naman bukod doon nga tato damo sang tato sini sa iya nga lawas kagati pagagwa sini sang victim nga si Rovely Mahinay dito na niginkwa sa nga duha ka tawo Action Marlon kagin sakay kuno sa may puti sini nga salakyan kag duha kuno ka puti nga salakyan ang naga-parking sini sa gwa sa nga ginaobrahan sini Action Marlon kagati ini ang Iloy nagapanawagan gid sa kapulisan nga mahatagan no si siya nga bata kay tiini Action Marlon na si Mario Demetrio isa tani ini nga isa ka posible nga witness diri sa kaso ni Rovely Mahinay which is gani ang ginatan-aw diri Action Marlon nga amo ini ang nagkontrata balas no sa ginatawag nga customer adria sang victim nga si Rovely Mahinay Action Marlon. Banuwekson Zel, ang live-in, balin lugar gin kantuan mo sa mga hapon, ang muning lugar man sa una gin kantuan mo sang na-interview mo ang live-in? Ang live-in Action Marlon, wala ta naton sigina dito na abdan sa iya paninbalay, wala dito bali ini ang ato na interview ang Iloy gini mismo sang victim nga si Rovely Mahinay Action Marlon sa may ini residente na sang Purok Riverside Zone 3 Action Marlon Barangay Banago. Okay, Banago. Atong live-in taga din ganito ya? Taga Barangay Purok Bulinaw, Barangay 1. Okay. Yes, so amo ni ang Iloy no nagapanawagan gid sang siya kag sa kapulisan nga mabuligan ini sulbar kay sa mga Action Marlon kung tanawon ta inigitan ni ang bugaw nga si Mario Demetrio nga nasapuan patay dito sa Tanisay ang isa man nga makapanugid kung sino ini ang last nga nakaupod sang gabi mga tabo ini ang insidente sa kaya Rovely Mahinay Action Marlon. Anong ilas ring basihan nga nakahambal ang Iloy nga may kahilabtanan atong si Mario sa kamatayon sa commercial sex worker? Yes, kay suno si Action Marlon ha kay may nagadto dito kuno isa ka babaye kahapon kaga nakatugda nga amo ini may tatlo ka lalaki gid nga nagkuha diri kag may mga naganilapos man istorya nga ang nagbook sini sa kay Rovely amo ini ang bugaw kaga mismo man ang nagdala
So amo na ang mga istorya nga gadila po subong no suno man isa pakigangot hatod hindi na sa Iloy sinisa nga biktima Action Marlon. Sige, na-interview mo ang Iloy. Action Marlon? Ang Iloy, sino ganing Iloy? Si Goldie Alcantara. Goldie Alcantara. Yes. Oo. Na-interview mo? Yes, Action Marlon. So ari ang pakayag sini so aton nga pamatian. Ang isa ka tao, ang duwa ka tao kuno na sa nanugulita ko na ang duwa kuno na katawo nga bugaw. Niwang na sa amo na nagkuhan sa bata ko. Tapos ang isa na katawo kuno, dako, nga may tato kabantay sa mga sagwa sa salakyan. Duwa kuno ka salakyan nga puti ang dala nila. Sila po, yung pagwa nila ang bata sa salakyan, patay na. Ning kuana nila sa sako, yung sulod na kuno nila sa sako, kag gintagbong to sa may barangay Alihis, sa may pinakabuyan sa basura. Inakita sa pulis. Patay na siya, hindi na siya makarabal. Oo. Mapurubili na recover ni ma'am. Nabalik sa inyo ang cellphone, mapurubili. Wala ka sa cellphone. Kaya mo lang na siya rin naglakat na siya maubra sa tani. Tapos, maubra ako ba lang kay kapula pikado sa atonan. Ikaw wala ka man ubra, si Papa wala man. Ako na lang ang mabuha ko sa inyo kung mangita ko ubra para nga makakaon kita tanan. Ikaw lang ako yung ginasaligan. Ikaw lang ako yung ginasaligan nga wala man ubra Papa mo, wala man kami ubra. Mga nahihimor yung strong niya na patay ini ang ugaw. Amo ni tani ang maka-witness. Ma'am, no? Hindi man lang. Nagtatlo kami ni Saya itong sa Bulinaw. Nakabalaan na nila kung makadlaw wala ka pa uli. Wala din siya dahil magpahibalo sa ako. Kung kami nakibalo, patay na siya. Nagtatlo na siya nakakuhan sa kalsada. Sa panawakan ko subungan madakpan gidang duwa ka tawo nga nagpatay na siya. Action Marlon? Yes, salamat Action Marlon. Ang bugos nga pahayag sini isang Iloy isang biktima nga si Goldie Alcantara. Sige. Yes, Action Marlon, amoy na ang balita nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Mayara sang mga tanalopang doon nga statement ang magtimbang nga bahin labi na gid ining palayag sang Iloy sang commercial sex worker nga si Mrs. Alcantara nga mayara sang tatlo ka mga tao ang nakitaan bao sa sako kuno may ginbilin ti motor laban-laban na moto ang commercial sex worker nga nakitaan patay sa barangay Alihis. Action Firing Line. Aber hibalaon ta mga kaksyon sa bahin sang police station number 7 kay luyag ta may baluan kon diin na kutob ang ila sirigin patigayon nga investigasyon. Karon kay ang ginapangita nila kuntandi nga ang pagpati may dako nga mabulig. Sa saring investigasyon gin patay man, no? Kag may pila diri ka mga persona man nga ginamention labi ng Iloy ho bago lang nga interview ni Action Nozel. Online sa Firing Line. Kapod naton hepe sa Police Station 7, Police Captain Elmer Bonilia. Sir, mayong gabi sir, si Action Marlon there is Action Radio Bacolod. Yes, Action Mar, good evening kasubong man sa tagpalamat isang firing line kasubong no? Yes sir. Yes sir, may gabi sa Yes, salamat gid sir. Gintinguan ko gid sir nga matawgan ka bangod grabe ini nga sa isang krimen na tabo una sa commercial sex worker kag ang ulihi ti amo ning pagkasabo sa bangkay nga pugot ang ulo sa talisay kag ang report nga tilaban-laban may kang tanan ini sa natabo sa commercial sex worker kag patay. Unahon ko lang sir pamangkot sa imo base sa inyo sa investigation kumpirmado gid man sir nga atong nasapuan nga sa talisay amo to ang ginapangita nga bugaw nga si Mario. Yes, Action Mar no, may actually natabo sini more than a week na pangita naton sa iya sa area sang Barangay Singkang. So nag-coordinate kita sa barangay galing kay ang problema hindi gini siya manocate. Nowhere to find this siya. So sang nagligad na mga inadlaw sang Sabado nakita naton pumagi sa
social media no pag sa other media entity nga may isa ka patay dira nga patay dira sa area sa Talisay. So gin-confirm man mismo sa family ang nanay niya nga ining bugaw nga nagula diri sa yung ginapangitan namon I mean is amo to siya ang iyang bata nga nakita patay dito sa area sa siyudad sang Talisay. So anong epekto siri sa kaso, sir? Hindi aghan mabulubod na yan ang kapulisan or kamo sa pagtumod kung sinugid ang sa likod sa pagpatay sa commercial sex worker to bagod ginpatay man ang bugaw nga ginapatihan ang magkuntani ang may dako nga bulig para nga maklaruhan ang kaso. Yes, okay, kung makita natin itong commercial sex worker daw ginbilin lamang po diri sa area sa alihis siguro para i-hide niya ang krimen nga natabo. Yung part naman tani na mo inapanimuan namon makita ni siyang bugaw kay nakapati kami may information ni siya nga pwede na ma-extract in relation sa pagkapatay sa ning commercial sex worker. Galing lang kay itong hambal kagina, hindi natin siya malocate. Mismo ang iyang iloy nagambal na more than a month na nga wide na pulik believed to be may boarding house so galing na kayo din hindi matumod man nila sang iloy kung sa din nagaboard ang iyang bata so hindi naman mapangita kung hindi siya malocate action na Mar. Okay. Ares sir, antes sa tabong pagpatay sa bugaw to, kundi may mga panawagan gid man akon pwede makapakita siya sa publiko o kung dara sa inyo sa police station para magsaysay sang nabalaan niya, why gid sir sang nag-feedback dara sa station niyo o kung nagtawag man lang sa inyo station kag nagsiling abi nga, sir, ari di sa amon si Mario or maiban nga mga tao nga naghatag sa inyo information angot sa krimen nga papatay sa commercial sex worker? So parang everyday napapaluap po na sa aton mga operatiba dito kung subong man ng aton nga investigador on duty nga tagaan importansya ang pag-imbestigar sini krimen no galing kay tiyan mo hambal ta bala budlay tong tao ng tao nga panago so nagpaningwa ako ng pulis galing kay ti amo nang big question dira nga sa mapakita kay ti kung nakita sa tani mahibaluan naton kung sino tong ginatumod sa iba nga nakita dito nga salakyan. So nagapati kami kani akong na istorya tatong bugaw makakuha information kung sino itong inhatag niya customer sa sa commercial sex worker Mar. Subong hapon sir na interview sang amon sa nga patrol reporter ang iloy sa commercial sex worker no dara sa may area sang barangay Banago no. Banago ni sa Banago ho. Naka-mention siya nga may ara sang persona nga nakasugid man sa iya nga may 3 pagig kalalaki nga amo tong uli nga nakitaan, may 2 ka salakyan, may 3 pa lalaki. Nga amo kuno sir ang naseplatan dara sa area sang alihis nga naghulog sang sako. Nga sako nga debatihan amo to ang lawas sang commercial sex worker. I don't know sir kung ining information na palabotan sa pamilya sa inyo. So para amo na nabatian ka na ko ni hambal sang iloy. Galing ang problema sinaway ta sa identity. So kung may identity na siya pag matungod sang witness. Kailan natin sang complaint. Yes. Yan naman. So tanan daring ang gulo sa gihapon sir gina usoy na tutukan ninyo. Yes, action Marlon itinguan na natin para masulbar niya krimen. Para matagaan man natin justisya nga matayon sini biktima nga although nga commercial worker siya so hindi naman na makuan panginwala no kay kung magtrabaho ti ang iyang consequences sa buhay wa takabalo ang trabaho. So no part niya bilang pulis kapaningwa kami Sinmar no base no maagi diri sa Action Radio nga kumati kag kilala hindi man kita makakupiri sa atong kapulisan labi sa iya pamilya mga abiyan nga nakakilala. Yes sir. Kabay pa sir nga mayara sang paambit dara sang dugang nga information kag basi pa lang ko mayara sang monitor man diri nga may nibeluan bala sir sa sining krimen para ngatis matagaan man ni justisya ang kamatayon sining
ginpatay nga commercial sex worker. Anyway, Police Captain Elmer Bonilla, sir, thank you so much information gid kag mayong gabi. Yes, Action no. May gabi kag salamat man no maagi sa Action Radio. Napamatian sang kumuluyo sa siyudad sa Bacolod ang dagat sa ating investigation. And lastly, Action no base atong hambal kagina. Yes. Yes bala na same trabaho sang biktima. Cooperate kamo sa atong kapulisan para matagakan ng justisya ang kamatayon sa upod nyo. Yes, sige. Sir, mayong gabi, salamat gid. Yes, sir. Aming kaibigan ka. Salamat, sir. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Sample Plus, pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Okay, sa ato sa ring live stream, anaya. Kaya ginahingagaw ato sa ring oras. Okay, there is a live stream. Market Tribe, salamat gid. Okay. Noel Amar, J.K. Dialag doon, thanks. Okay. Amancio Bernejo, Hermi Teves Himayaan. Good evening. Okay, si Botsing ganon gid nakita nila ang ulo kag lawas ang biktima kon nga nakakumpirma nila nga mo gid ang ila himata Action Marlon. John Claire Del Lieba. O kumpirmado ila gid no kay may kilala nila no. Toto Balulot, good evening. Vil Rico Naya is watching. Okay, salamat. Lord Yathri Resco, mayang gabi. Okay. Sa singkang kabaritor si Velrico Naya. Thank you. Balik tayo kaya. Standby. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong.
So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang sila. Regarding sa action na Radyo Bacolod, hindi pasalamat ni Kinisang PM na ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Salamat nito nga yung patigayan ng inyong activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa action na Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag maibasihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupor ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nangari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa babae! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life.
di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot gid mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag manggid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Pagkakurog-kurog idala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang ang mga bayo do trapo. Silawantay ang balita halin sa Bacolod City Hall na ka-action with Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Yan ang ginmuno ko bala kaina nga pagbalik no sangkad liwat pagpabakod liwat sang anti-smoking task force deres Bacolod kaya sa nasalintara mayara kita sang ordinansa mo nga dumili sang pagpanigarilyo sa pila sa ka mga lugar no labi na sa ospital, sa eskwelahan, sa merkado, sa mga hospital kita ko gumantuod sa labi na sa mga private hospitals bla. Kung magpanigarilyo ka sa way ginisignar nga lugar, sa mga bisan sa mga malls gani, no, kag makita ka sa guardia security guard, ginapalapitan gid ka kag ginamuno, ginasawaya nga officer, pwede dito lang sa smoking designated area, kaya hindi pwede sir. Action firing line. Mayara pag naman, pruti, damo ang mga lugar ka daw nalipatan na gina, no? Kag, ibanaon taman ang balita may kantaran sa road closure. Ipatuman na sa area sang Plaza Publica, umpisa alas 3 ang hapon sa maabot nga Oktubre 1. Tiyang Plaza Publica isa sang maskara sites no, sa ginapatigayon nga Maskara Festival. Action Radio City Hall Report. Matiantang detalye sang sa nga balita sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale, may gabi please kabin. Action Mar, lauman sang publiko, especially sa mga nag-smoke Action Mar na mag-operate or magalibot na ang Bacolod City Anti-Smoking Task Force. Kasunod sining pagpapanaog sa Executive Order number 34 ni Bacolod Mayor Aldi Benitez nga pag-reconvene no sining task force nga ti madumduman based ini sa city ordinance na gin-author sadto ni former councilor Attorney Cesar Distrito Action Marlon no sang tinalikdan nga mga council kag amuning gin-issue nga EO ni Mayor Albi Benitez. So ang chairman ti amuning si Mayor Benitez samtang vice chair diri among si City Councilor Simple Distrito Action Marlon kag may pila diri ka mga miyembro like ang City Administrator, City Health Office, may mga kapulisan man no nga member siling task force, City Treasurer kag iban pa. Sa interview naton kay Councilor Simple Distrito ang Vice Chair sang task force iya Action Margin na pahayag nga ti ang tutok sa karon sang task force since nagbalik na ang face-to-face classes
nga kalabanan observation is may mga naga-smoke action marlon malapit sa mga bulutuan na nga ti makabigga at risk ining ikaayong lawas sa mga pumuluyo, especially sa mga estudyante nga naga-attend sa face-to-face classes. So isa ini sa tutukan sa ang vicinity sa mga eskulahan na kitmana ang pampubliko nga mga parks kag pila ka mga enclosed area sa siyudad sa Bacolod Action Marlon. No, nagpasalamat rin si Councilor Simple kay Mayor Benitez bangod gintugyan sa iya no ang pagka-vice chairman sa sining task force nga isa man sa mag-supervise sa operation magluwas nga may isang separado nga head or enforcement head ining task force action Marlon. So ginpakayag diri ni Councilor Simple nga dito ginreactivate ang task force since previously may ara naman niya nga ginatukod ang tinalikdan nga administration pero since may mga pagligwat sa administrasyon diri sa syudad sa Bacolod, so panibag-o naman nga composition sang sini nga task force. Pamatian naton si Councilor Simple Distrito ang Vice Chair sa Bacolod City Anti-Smoking Task Force. Of course, do pareho lang naman na sang chairman nato no kay bali ikaw na dire ang naga-supervise ang aton mga anti-smoking mga tao naton kag situit gid naton nga hindi nga mga ordinance ma-implement gid naton pagi sa aton nga mga anti-smoking aton nga mga tao kinahanglan ma-supervise gid sila sa maayo kag matagaan gid itigtulupangod ini nga ordinance. Mayara kita dira nga group nga ginkuha naton sa anti-smoking kag dira isa si Junald naton Pamposa ang baling dagahead na dira sa ila. Of course ang aton nga damo kita dira nagakuan mga members naton may police kita dira. Do halos gid tanan naton balantayan gid labi na gid sa mga sa eskwelahan naton, sa ospital, sa mga public places like sa aton mga park sa recreation center naton kag sa mga markets mga ni Councilor Simple Distrito ang Vice Chair isang sininga task force kay under sa provisions sang ordinansa 500 pesos ang penalty para sa first offense 1,000 pesos 500 pesos para sa third offense o kung pagkapreso tubtob 30 kadlaw depende sa desisyon sang Korte Action Marlon. So amo ni siya no ginalauman ang strikto kapag patuman sang ining ordinansa no sang syudad sang Bacolod. Sa dugang pangabalita gikan sa Bacolod City Hall may gin-file yang mandatory ordinance si Councilor Simple Distrito ang ni Action Marlon na sa paghatag sang cash incentives sa mga graduating honor students diri sa Bacolod City public man o kon private. Basta ang bulutuan ara sa jurisdiction sa Bacolod City included ini or cover sa gihapon sang sininga mandatory ordinance. Kung madamdaman Action Marlon, mayroon sang pagligwat sa policy or guidelines sang Department of Education nga sadto kun sinulan dira ang section 1AB dira lang ginakuha ang mga honor student no pero this time daw nagligwat na no kay based sa pag-review sang opisina ni Councilor Simple Distrito ang chairman sang Committee on Social Services. Ginpahayag si Action Marlon nga based niya sa criteria nga gin-set sang DepEd nga kun 98 to 100 ang imo sini nga general average. Ikaw Action Marlon makabaton sang distinction no nga with the highest honors. Kung ang imo sa average 95 to 97 with high honors kag 90 to 94 ka general average with honors Action Marlon. So according kay Councilor Simple, ang cash incentives kag medal or certificate abi wala hindi pa niya mapalayag kung pilagid ang amount nga mabaton sang estudyante nga graduating. Kung grade 5 ikaw nga may honor ikaw hindi pa niya cover Action Marlon kundi graduating gid lamang. Grade 6 nga estudyante nga maggraduar ang junior high school kag ang senior high school Action Marlon. So according kay Councilor Simple Distrito, gintugyan sa local school board sa city budget officer kag peso manager ang pag-determine kung pila ang amount nga ihatag nga cash incentive pero based sa ordinansa ang with highest honor mo na pinakataas and then ikaduha ang with high honors kag with honors amo ang
ikatatlo action Marlon. Kumbaga suno siya kung sadto limited lamang ang ginahatagan sa pagkilala kon incentive. This time kung mapasa sa third and final reading ining proposal, unlimited action Marlon basta malambot nimo ang criteria nga ginset based man sa ordinansa. Balikan natin si Councilor Simple Distrito. Sang una, hindi may ara, nakita na iya sa mga honor students nga ginahatag nga mga awards sa ilan, no? Kag susubong niya, ano naton ini gament kag para nga sa diin, hindi lamang nga sa diin ang during the time before sa una daw mga 10 lang gid ang aton liw ka limited lang gid kayo sa aton honor student nga tatagaan naton sa awards. Subong niya, wala na niya unlimited na kung sa ano pa. Kahit tanana dari, basta ma-reach mo lang ang criteria, bil nga above 90 average ka, may ara ka na nga pagabatunon nga award, no? Not just an may mga medal award ka pangayahatag sa imo, kag hindi lamang mga medal or mga certificate, may ara pagkita sa cash incentives nga igahatag sa aton syudad. Wala ta diri wala po gid Councilor Simple Distrito ang nagaduso sining mandatory ordinance ang sa paghatag sa cash incentive sa mga graduating honor student. Sa katapusan nga balita gikan sa Bacolod City Hall nagahulat pa si Police Major John Chilibang head sang bitaw sang final meeting kaupo ng organizers ng Mascara Festival 2022 ang Bacolod Home Foundation para matalakay action Marlon or ma-finalize ang ila sining nga traffic plan. Pero initially, according diri kay Sir Liba, last stressing hapon magasira na ya no base sila sining proposal or presentation ang dalan dira sa may Araneta sa may downtown Sinhati nag-starting nga sa buong adlaw ang pagtukod sa mga kiosko dira sa may palibot sa Bacolod City Public Plaza. So last stress ang hapon tubtob last 6 sang aga sumarlo na muna siya ang proposal ni Sir Libang ipatuman no ang road closure dira sa may downtown area. Hindi pa ma-present ni Sir Liba ang kabugusan gid nga traffic rerouting since natikon may road closure ti normal may sang traffic rerouting sa Marlon pero yung siling explanation may mga changes o kung pagbag-o sa ruta sa mga salakyan kung ikumparar naton ang tinalikdan nga mga Mascara Festival 2 years ago kag subong nga 2022. Kung madumduman mo ng interview naton si Attorney Pinky Marano Campo nga nagpahayag nga bilang Festival Director ilaman gina-review ang traffic plan sa Bacolod Traffic Authority Office. Pamatian naton si Bitaw Head Police Major Junji Liba. Baka may mga kiosko nandira, sir? Bali ang yes ang aton nga road closure at the same time pag-effect sa road closure simultaneously makuan man na dayon ang aton nga rerouting. So amo na siya ang from 3 o'clock sa hapon all the way na po the next day or 6 o'clock for the following day. Bali 3 p.m. to 6 a.m., sir? Yeah. Oo. Pero ang rerouting, sir, di ba previously, i-adapt na Japan, sir, ang previous nga mga rerouting during Mascara sa plaza, sir? Hindi naging dako sa changes naton considering na lain ang flow naman sa aton yung mga activity. Oo. Pwede ka, sir, ka-cite example, sir, like ang Alihis, Punta Taytay, kung magsira sila, sir, din sila malabay. Hindi ko gin-memorize ang action dahil kaya do hindi wala ko na tamdan kaya hindi ko memorize silang ang na plato. Action Marlon portion gid lamang sang tingog ni Bitaw Head Police Major Junji Libano. So masunod nga mga inadlaw awla to naton no since wala pa man na paaprubahan sa City Council nga piisay na sa requirement nga kinahanglan approved by the ST antes nga makapatigayon sang information and education campaign kag mapatuman ining road closure kag ang traffic rerouting angot man sa pagsaulog sang Mascara Festival 2022. Mga update, kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale. Alas 8:49 Action Radio Philippine Standard Time. Iunahinon ko na lang ang report ni Action na John Diaz. Layo ko Action na Versa Globe la sa kunong maagi. Si Action na John Diaz. Importante, sa Cabancalan City may top 5 most wanted nga tinugato. Kagahon siya gin-operate. No? O kung iba na unta kung otoridad ang sunod gud man sa balay nga ginatulugan niya.
No, kay tigin pusasan mo, natiruan sa paa, ti samtang ginabulong sa hospital, ginserbihan sang warrant of arrest man, wanted sa kaso. Action firing line. Ang krimen man nga pagpatay sa mga sawa sa Sagay City mga kaksyon, ti may statement ang pamilya sang asawa, ti laban-laban love triangle o kon pagpangimon ang gintunaan sa mga kaksyon. Ano to kung napasakaan nagimansang panumukon kon kaso, yan tong sospetsado nga ti pagkatapos ginkometerya ang krimen, may nakatudlo sa iya nga nagkapalagyo siya dito sa nagdiretso sa iya sa nga balay, ginkantuan sa pulis, kag nadakpan man siya o galing kay dawagi sa sang admission o kunwagi sa sang pag-ako sa krimen. Action firing line. Ibalauntang detalye sang sa nga balita sa report sa bahin sang NOC PPO with Action Jan Diaz. Action Jan, mayong gabi, please come in. Mayang gabi, Action Mark, sa totalan nga magka-action, isa man interesting nga balita, ang natabo o dara sa may syudad sang Kabangkalan. Mangod nga ang isa kalalaki, Action Mark, nga ginakilala naman ini kay certain Jimmy Fermo, no? Jimmy Fermo, Action Mark, 37 anyos, residente sa Sitio Amian, nga sa ako sa Barangay Tampalon sa sudad sa Kamangkalan. Ginapayag nga ini siya ginabdak, mga alas 3 ang takna kay naginaman sang kagahon, dra sa sulod sang balay, sang iya man mismo nga abyan, kung siya diin sa temporaryo nga nagatiner. Butso na Action Mar, alas 3 sa kagahon, pero tigidi ka muok sang tulog ni Termo, no? Sang ginsulod din isa, sang ginaligar, 4 kunog ka mga lalaki, nga armado Action Mar, and then may tabon man ang itsura, most likely hindi ko na di makilala ni Fermo, Action Mar, ini mga suspect. So napadari sa kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Chief of Police for Administration o for Operations sa Kabangkalan City PNP, nga sa pagkuha diri kay Fermo, dugin pusasan siya, no? So kamot Action Mar, gintabunan man ang iyang mata o kung gibutangan blindfold, and then ginkastigo ni siya kung Action Mar, sining 4 ka mga suspect. Galing kay Tido nagpamersa siguro sining si Fermo, na kay nga nakatingwala sa Action Mar nga magdalaga no kung nakapalagyo. Kaya sigli nakabalo nga may bitbit galing ka mga armas ining 4 game nga handa naman sila Action Mar kaso por kaso nakapalupok sang ilang armas. Dito kagitiniro nila si Fermo samtang nga nagadalagan. Igo Action Mar sa iya nga paa, may araman igo sa iya man nga tiil. And bangod sini, nadakpan liwat ng 4 ka mga suspect, ining si Fermo, ginsakay sa isa ka multicab, no nga nagahulat, nagapundo na sugwa sang balay, sining nga iya man mismong abyan. Dito Action Mar, kagindala inisa, lapit na sila ko na maglabot sa proper, blasang Kabangkalan, actually ara na sila sa Diversion Road, sa Barangay Talubangi, dito na sa Action Mar, ginbilin sa Dubangga, bla? Ang bangga dira pasulod sa mga katubuhan, dahil sa hindi sementado, rough road Action Mar, dito na sa ginhalid, sining 4 ka mga suspect, pinilin siya, pero di maswerte kay buhi, ining si Fermo Action Marlon. Pero, tingway man sa may mga ibang tayo yung informasyon nga gin-divulge so kung ginpalayag sa mga kapulisan, lamang ang balya mo lang ito, nga binitbito sa 4 ka mga suspect, hindi ipakilala or base, wala pa sa naginatag na information sa kapulisan, and then Action Mar, wala mo kung sa naginimo to siya sa sulod, kung ano, marabing ginsakit sa kung sa detalye ko na informasyon Action Mar, gindala lang siya sa 4 ka mga suspect. Maswerte ka may naglabo isa ka force multiplier sa Talubangi, dito ka gin-rescue ining si Fermo. Sa nguli, naibaluan nga ni si may standing 1 po sa kaso nga murder, kaya nagatrabaho din sa una bilang tapasero, kaya nagkita man kayong kwentro sa Action Mar sa ginatrabahuan do isa ka pamilya, hindi naman napatay ining si Fermo, nasun po nga ginfailan ining si Action Mar sang kaso, and then ginapaparaog ang warrant of arrest batok naman sa iya. Ang warrant of arrest siya, kung ako di maglantaw sa kopya Action Mar sang warrant of arrest, inigin paparaog last month pa, November 9, 2021. Ining warrant of arrest sa kaso ng murder, kaya ginapapalaog ini ni Honorable Judge Rodney Zamora Magbanwa, ang presiding judge ng Regional Trial Court Branch 61 sa siyudad sang Kabangkalan. Wala ni piyansa actually ang warrant of arrest. And bago may kopya na gidman ang Kabangkalan City PNP, top 5 ni sa mo, dala sa may Kabangkalan PNP Action Mar, pero top 7 sa bilog nga probinsya.
Kambal sa ni Melgarejo, totalara na sa sulod sa hospital, at tingin sirbi na lang nila Action Mar ang warrant of arrest. And ang matabo sa lidri, kung ma-discharge din man siya sa hospital, diretso sa Action Mar sa detention cell sa Kabangkalan City Police Station. Yaring konfirmasyon ni Police Lieutenant Dennis Melgarejo ang DCOP sa Kabangkalan PNP. Yes sir, baling ongoing subong ang aton nga investigation. So far, ang aton investigator nagsaka niya siya no, sa dito subong sa area to conduct follow-up investigation to determine the motive. So, yung may ano niya sir, may pending warrant of arrest for the crime of murder. Action Mar, si Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Chief of Police ng Kabangkalan City PNP. Sa ibang mga balita, sa sagay ng mga kaso nga ini, ginabulgar kay na ni Police Major Roberto Enjapi Jr., ang ang officer in charge sa kay City PNP, nga may pag-ako na sa bahin sa pamilya sang babae na biktima sa pagpanglutang. Actually, mag-asawani sila ang gintiro patay dira sa may Purok Sesco, Barangay Rafaela, sunod sa Sagay, sa itong Setyembre 17. Gabi na ito sa imo, maniging aksyon na programa, dirito una na batian sa Aksyon Radio Bacolod na interview si Police Major Endiape. Ang badiri ni Endiape, ang pamilya ng babae, ang maning isa sa mga biktima Action Mar, naging kalakay Hannah Grace Bukaling, nagkompermar kaginako nila sa kapulisan nga si Hannah Grace may relasyon sila sa sa ginatudlo suspect nga amuning si Andrin o kung naman Action Marlon, no, ang ginatudlo nga suspect na si Aninio Andrin, tatay 3 anyos, sa Barangay Paraiso, Suladman, sang Sagay. Dugang tadarin ni Endiape, love triangle o kung pagpangimon ang nagapangutang nga motibo sa likod sang krimen kay maning suspect nga maning sadto karelasyon sining ni Hannah Grace nangimon ni Action Mar kay nagpalayag na gali sa Hannah Grace nga mabulagay na sila nga duwa kumo nga hindi man na husto blang ilago nga relasyon bangod nga ini si Hannah Grace ya may bana ni sa ning isa sa mga biktima man nga si Nobert Simon Bukaling. Kaya kay that time, nag-lockdown Action Mar, nagtatrabaho sa probinsya ng Cebu si Nobert Simon Bukaling, while magkapauli, dara sa misyonad sa Sagay. Tining sa Grace man niya, nakarelasyon niya ini, samtang nag-lockdown kag wala ang ihabana, ining si Andrin Action Mar, nga ginatudlo, suspect. Kasi wala iga pamilit, di ko na si Andrin, nga dayon lang nila, padayon nila bilang relasyon, tugtungan na doon naglabot sa punto, nga nagapamahog na ba? Nga hindi ko na sila relasyon gapon niya doon, may matabo ang madain sining kay Bukaling, no, kay Hannah Grace Action Mar. Kaya madul ka pamilya mo ng rason kung ginulantad na nila, kay natulog nila ang suspect, ining si Andrin mismo. Lalabot sinati ang affidavit to kagparisayon sa apat katay bata nila, na ito mismo dito sa crime scene, sa ginlutang ini nga mga ginikanan, isa na to Action Mar, ka makabuligid kag dakong ebidensya, para pasakaan sang kaso ining si Andrin Action Mar. Kalibre 45 ng armas lutang ginalantaw din nga gingamit kay kumbasiya ng recovery apat initaran Action Mar kay mga basiyo sang naglupok kabala sang kalibre 45 ng armas lutang kag isa kawala naglupok kabala sang kalibre 45 ng armas lutang ang dito sa crime scene kagaron ginaproseso na sang crime laboratory. Gintay dalo naman sa paraffin test ining Sandrin pero ang baldo din ng Jape bisan wala pang paraffin test result ipasaka na nila ang kaso. Bagod gamay si mga saksi, kompleto ang affidavit, may mga ebidensya, dako pagkututanik ko ng telepono ko ng cellphone, wala nakitaan, kaya dito makita na Action Mar, ini mga mensahe. Iba bang quote man, kung anong rason kung wala ni sa tugin to bater, bisan pa nga may mga pamahog, gusto tanin nila do, pahipsan nila ang kaso, kaya tining bana ni Hannah Grace nga si Nobert Simon, patay na ni, wala gini nakabalo, sa relasyon ng Hannah Grace kagiling suspect nga si Nino Andrina. Balik kagikan sa Nokpo ang kaaksyon nyo, Aksyon Jan Diaz. So nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Firing Line. Ang iningabahin dala sa aton sa kaluwan. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na
Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. Ang padalasan lugar sa mga mensahe, acknowledge tanay. Okay. Si Vil Rico Naya, good evening, monitor sa airport. Okay, salamat kid. Lorian Anthony Resco mayang gabi. Virgil Alpinda, happy Monday. Ari kami sa Maysalin Homes for Power. Melanie Similiano Kalog, okay. Cody Laparan, gabonitor kami sa may Pandanon DSB. Merle Gonzaga, Aramang gabonitor. Thank you. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2
sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akon mga tao. So again, mayong agakag madamo gini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din sa DN nga ginatag sa among hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Action Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Sa liwat no nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kumusta sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amon diri. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Gumagya ka na klase sa matay! Gumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life.
ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start ng start? Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot kay mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupayta ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Tungod nga kung tudloan mo sila sala. So nga pala tuntunan Action Firing Line September 19, 2022. Magatakop naman na temporaryo by the way sa kaya Joyce kag Antonio Emilia sa Zone 1 Purok Riverside Barangay Bata ga monitor gid sa nigid nga mga tinion. Ako naman Action Marlon Hinovia. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio.